Joining us this morning ang punong barangay sang Barangay 2. We have Barangay Captain Imelda Banguanga. Kap, kumusta ka na bola? Wig man way kita ka sugilanon sa kanginan si Action Art sa Action Radio Bacolod, Kap. Mayong aga sa tanan, mayong aga Action Art sa pumuloyo sang Bacolod mayong aga. Salamat gid sa time siling ko kadaya sugilanon naton sa radio do may sunog permis lugar mo no. Oo. Gani ano? Ako na gani, gawin kisa ako nagakasubo man bala na madumduman ko sa una sa 2018 nga na sunugan kami 200 pinakataas nga sunog sa bilog na Bacolod 212 at 115 talaga sa ano. So, ang hindi mo ni siya ma-editar action kay ang barangay to is kita mo man 60 to 70% squatter kitikit ang panimalay. Pero sa nagligad man lang gani kami nasundugan man kami. Gani man Sa Purok Sigay do mga sang nagligad ng adlaw. gani. So kay ina sa sunog, ining mga pamilya ambot kon kompleto na listahan da sa barangay. Sino ning mga pamilya ang naapektuhan nga do totally destroyed gid, Kap? Ari di action mga pulo ni si Alaka tao. Ang iba niya isa sila kabalay pero sharer blas na. Mayari ko diya pero mostly sini ng mga parcel kag mga total man. So ang listahan niyo pila ang totally destroyed o totally gid nga nasunog? Ang amon nga hindi pa ko ni ka action at kay katuan pa kami sang DSSD to final namon nga listahan. I-finalize pa. Pero amo ni kainan, 5 ang totally destroyed, may partially damage yung isa o kung nadugangan ni Kap? Pero pag sa nakita timpe dulom pa man ang sang fire inspection nun pag liwat sang aton nga DSSD nga i-declare ba lang nga daw hindi na gid siya pwede i-declare na lang nila nga total damage kasi hindi naman mapuslan man. Gani So man. ang naulat ko lang is from the report from the DSSD ginahulat ko pa man nari ka mga naging tubangan barangay ko kitanon man lang gani. Gani, no? Pero ano, Kap, ang kausa sini? May initial nga ginatag sa information ng Bureau of Fire? Wala pa ko gid ka kay pag-abot ko wala pa kami kay Soriana kay tipin ka ang sa sulod-sulod bala. Initial lang sang ilang total. I see. So mali magro man ni karon. Mapantala ni karon. Yes, Kap, ti subong din ni sila ginpamtang temporaryo kag ano may mga bulig na ningatag sila. Nang sa barangay iti may ara man gid automatic iti ga stocking man gid ko diya. May ata yara kami nga ihatag kay amo man gid sa barangay is mauna man gid kami. Okay. Kay hindi man naton malan bago pa man lang nagkalatabo siban bago man lang nakabugta. Pero ako kapati kuya ang barangay to sa bulig wala gid nagapabaya ang mga tao sa private and government na. Aha. Sa experienceado na ko na during that time sang 212 ka tao nga house, 212 nga house kung sino ang nagbulig sa amin. Okay. Now, subong din ni sila temporaryo ginpamtang, Kap, ining affected nga mga families? Ang nakita ko, may mga pamilya pa man sila nga nagkalabilin, nga diyan lang sila nag-start. Mayara man sila mga lugar nga iban to, may 2 ka pamilya, ginopiran ko man. Nga tabok balay lang namon, bakante man kami da. Actually, ako yananad na ko na yung once may kalamidad ng balay ko, ginapasudlan ko na sa nasunugan. Ahay. O nabagso. Gani, man, so, inadalayawon gid kag isa ka responsibilidad sa kapitan nga amo na gani siling ko hindi og lahog magkapitan ka kay ikaw ang iloy-iloy sang barangay da tanan ikaw dangpan ikaw ang chief executive o kung ikaw ang nagaserbi na nga mayor sa lugar mo man mo leader ka da tanan nga function imo black up. Kay bisan sa mga patay-patay gani wala tayo ginapili mo. I-raise sayang, kung ikaw kapitan, i-raise sayang politika, ang tanang buligan. Yes. Kap, ma-update lang kami karon sa imo sa udto, basi may ara na sang final nga listahan gikan sa DSSD. Kakasubo man kami nga ti amo ni may sunog naman da sa imo lugar. Basi may ara kaliwat apelasyon sa mga pumuluyo mo dira, especially nga
may nagluntad na naman liwat nga sunog, may ara ka pangabay sa pumuluyo sa Barangay 2? Sa tanan nga pumuluyo sa barangay to, paliw lang maghanong kita. Kasubong nga tsimpo daw sa gunso na ang sunog sa aton. Kag nagapangayo ako sa hamili nga bulig sa mga tao nga bulwanon nga tagaitusoon. Si Kapitan Gingging nag-appeal nga gapangayo bulig sa inyo nga buligan yung manang akon nga pumuluyo nga makabangon sa sininga kalamidad kaysa nagligad sang bagyo amuman ng 107 man ang akon nga Sus. kalamidad, 25 ang total namin. So si Kapitan Gingging wala gid ara ang sunog, ara ang bagyo, always ginada ako. Ara ginada permit sa sina nga mga sitwasyon. Wala Sige. man ko mahimo ang kapitan isa ara tanan sa squatter ang akon tumuloy. So Gani. kaaktilan ko action art kung pwede mapakamayo, mangayo kami bulig Sige, sa Kap. tanan nga. We will do that. No, salamat gid sa imong tempo, may agagid kag regards dira sa imo mga council. Salamat gid. No, may salamat, thank you. Action Hotline.